Hello mga bata! Maayong adlaw! Subong nga tion, magapamati kita sang isa ka istorya nga ginatig-uluhan si Andoy kag ang gamay nga inakay. Ginsulat nanday Jensen Agravio Abatayo, Roslyn Cadilig Arbis, kag ginlaragway ni Rosello Cabiroy Albano. Bilang isa ka bata, ano ang imo mabatyagan kung may nakita ka sang gakinahanglan sang bulig? Ano ang imo pagahimuon? Aton lang tawon ang laragway. Ano ang inyo makita? Isa ka bata. Siya si Andoy. Ano ang ginauyaptan ni Andoy? Isa ka gamay nga inakay. Aton lang tawon karon sa istorya kung paano nakita ni Andoy ang gamay nga inakay. Handa na bala kamo mamati? Ini ang kalo ni Lolo? Ini ang antipara ni Lola? Ibutang ang kamot sa paa kag mamati sa istorya. Sa Barrio Belen, may isa ka bata nga mabuot kag mapisan. Siya si Andoy. Kada aga, ginahatagan ni Andoy sang pagkaon ang iya mga alaga nga baboy. Bag-o magkadto sa eskwelahan. Sino ang ginatagaan ni Andoy sang pagkaon? Insakto, ang iya mga alaga nga baboy. Sa ilaman nga baryo, may mga inakay nga permi nagalakat, agud mangita sang ila pagkaon. Ang ila nga iloy naghambal, mga anak, magsunod kamo sa akon, agud hindi kamo magtalang. Uunay, sabat sang iya mga anak. Ano ang hambal sang ila iloy? Magsunod, agud hindi sila magtalang. Pero ang gamay nga inakay, wala nagpamati. Nawili siya lantaw sang palibot. Ano karon ang matabo sa gamay nga inakay? Kay wala siya namati sa iya nga iloy. Nasiod sa lambat ang gamay nga inakay, kag wala gid siya nabatian sang iya iloy kag mga utod. Ano karon ang matabo sa inakay? Kay wala gid siya nabatian sang iya iloy kag mga utod. Tuman gid ang hibi sang gamay nga inakay. Hambal niya, kung nagpamati lang ako kay nanay, wala ako nasiod sa lambat. Kaluluoy man ang gamay nga inakay, tungod sa iya sitwasyon nga nasiod sa lambat. Pero nakita siya ni Andoy, samtang nagapakadto sa eskwelahan. Kag naluoy gid siya sa gamay nga inakay. Ginkuha niya ini sa lambat. Sino ang nakakita sa gamay nga inakay? Si Andoy. Tungod sa kaluoy ni Andoy, ginbuligan niya ang gamay nga inakay nga makahalin sa lambat. Iya ini nga ginkuha. Ang gamay nga inakay, masadya nga nagsunod sa iya nga iloy kag mga utod. Kag naghambal nga mamati na siya sa iya nga iloy. Tungod sa kaluoy, ginkuha ni Andoy ang mga inakay kag ginhatagan sang pagkaon. Ano bala kabuot ni Andoy nga ginbuligan kag ginhatagan niya sang pagkaon ang mga inakay? Sino ang gusto maging si Andoy? Wow, ang tanan gusto gid maging si Andoy, maging mabinuligon kag mabuot nga bata. Amoyadto ang istorya na hanungod kay Andoy kag sa gamay nga inakay.